Mga kapuso 49 anyos nga lalaki ginbawian sang kabuhi sang matrap sa nagbaliskad nga backhoe nga iya gina-operate sa Hinigaran. Si Aileen Pedreso nakatutok. Sa siringa video nga kuha sang isa ka residente, makita ang pag-operate sang backhoe sang LGU sa reclamation area sa Barangay 1, Hinigaran. Ini sa tunga sa nagapadayon nga clearing ukon pagpanghawan sa mga lutak kag kahoy sa kilid sang suba. Apang talalupang doon nga nagatakilid na nga daan ang backhoe. Pila ka minutos sang nagligad, makita nga sige-sige na ang pagtakilid sang backhoe, tubtob nga nagbaliskad. Rana, saka na siya. Oy! Ito bakit? Ako ilang tao, driver. Sunod sa nagkuha sang video, madiretso kuntani sa piyak na taytay ang backhoe, apang posible mahumok ang duta rason nagtakilid. Okay pa man ma'am, kahit pinsan, siguro makaya, yung mga panaog. Iyan laga niya, okay ba yan? Pagpakadto sa tubig. Pero wala mo sa nag-expect ko nga amog ito matabo. Gilayon nga nagpatigayon sang rescue operation. Medyo naglawigan pero gintry gid ma'am sang sang direng ko nga i-rescue pero mo to medyo na sila na budlayan tugod sa current sa tubig. Sunod sa kapulisan, natrap sa sulod sa 3 ka oras ang driver na si alias Harvey, 49 anyos, rason nga nalumos. Paglantaw sang katasang investigation ma'am is pagkulob niya is wala sa kagwa because nga sirado kag amuman to ang medyo na puno ka ka lutak. Padayon pa nga ginaimbestigaran sa kapulisan kung anong posible kabangdanan sang pagbaliskad magluwas sa mahumok ang duta sa suba. Wala gid makasalbar ang 5 katuig nga bata nga babayi matapos nahulog kag nalumos sa bubon sa Barangay Butongon, Istansya, Iloilo kahapon. Natabo ang insidente pasado alas 8 sang aga. Base sa investigasyon sang kapulisan, naglisensya ang biktima nga magpaligo upod sa duha sini ka mga magulang. Bangod timba ang gingamit sa pagpasakas ng tubig, ginapatihan nga wala masarangan sang bata ang kabugaton sini kag nahulog. Mga 15, tubtub 20 minutos pa antes nakuha ang lawas ng bata sa bubon. Gintuyo pa ini nga i-revive antes gindala sa ospital, apang gindeklara nga dead on arrival. Ang bubon ang ginapahayag nagadalom sang hindi magnubo sa napulo katapak. Sunod sa Istansya Pulis, kumbinsido man ang pamilya sang bata nga aksidente ang natabo. Ang bubo na doon siya rin nakita, ilang pala, ilang na delikado. Ang bubo na doon siya rin siya rin, hindi siya ang durong, pero ang bali doon tuta lang na siya, yung kumpot. Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.